Sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Granada, mayong aga sa iyo tanan. Merkulis naman karong adlaw, kaagari naman diri inyo kubos nga alagad, agod nga maghatag sa inyo sa mga pagpanumdum, kag pagpatalupangod, nanungod sa aton pagpakigangot sa Dios. Subong sa masunson nga ginambala kung diri sa inyo kada Merkulis, way kita diri nagadalasang sikta, way kita diri nagadalasang pagtuluan, kundi ang aton diri nga tinutuyo amo ang paghatag sa inyo sa mga espirituanon nga mga pagpanumdum, mga pagpatalupangod sa aton nga pagkaimportante sa pakikangot sa Dios, pagkaimportante sa pagampo sa Dios, kag pagkaimportante sa pagsalig kay sa pagtugyan sang aton kinabuhi siglubos sa Ginoo. Nagapasalamat kita sa aton pinalangga nga barangay kapitan Armando Vito upod sa iya nga mga kagawad sa paghatag sa aton sing pagpanugot nga ining aton malipot nga palatuntunan matigayon diri sa aton nga pinalangga nga barangay Granada. Aton man ginapasalamatan ang aton mga barangay police action team sa ilang nga mga pagpaninguwa kag pagpanikasog agod nga mapatigayon sing mahapsayon ang aton nga trapiko diri sa aton nga pinalangga nga barangay Granada. Ginapasalamatan naton ang aton nga mga kapulisan sang Station 5 kag ang aton man nga mga personnel sang aton nga Bureau of Fire Protection. Subong man ang aton mga barangay health worker nga nagapatigayon man sang ilang mga aktibidades karon nga adlaw. Bangod kay adlaw ini sa Miyerkules kag I know nga may immunization kag ibang pagit nga mga concern nanungod sa ikayong lawas sang aton mga pumuluyo sang barangay Granada. Aton man ginatamyaw sa isa ka maayong aga ang aton mga driver sa traditional jeep, driver sa aton nga mga modernized jeep, driver sa tricycle, driver sa e-strike, ang aton mga nagabulante nga nagalin pa sa iban nga lugar, kag ang nagabulante nga mga tumandok sa barangay Granada, sa mga pumuluyo nga nagapamalaklon, kag sa mga trabahador, mga empleyado nga nagapreparar sa ilang kugulingon agol sa pagpadulong sa ilang tagsa ang mga trabaho mayong aga sa iyong tanan. Mayong aga man sa nagalabay ng mga siklista, abay ang Diyos maghatag sang pagtuytoy kag pagproteksyon sa inyo karong aga. Maayo gid na ang ginatawag naton early morning exercise kay makabulig gid na sa aton nga lawas. Kag labi kilabaw sa tanan, nagapasalamat kita sa Dios sa oportunidad nga ginatag niya sa aton nga makapatigay kani sining aton nga malipot nga programa. Antes kita magapadayon, magapangamuyo kita anay. O Dios, amay namon nga langit no, nagapasalamat kami sang kailwayan kag pribiliyo ginatag nimo sa amon nga sa malipot kation makatangla kami dira sa imo, makapangayo sa imong pagpakig-upod sa amon karong adlaw, magagiya sa amon, magatag sa amon sa pusog, magaymuno sa amon makinanglanon, kag magatag sa amon sang kumpiyansa agod nga matubang namon baskin mabudlay ang amon presente nga kahimtangan, ang pagpangabuhi katama ka mapiot. Salamat kay nagpasalig ikaw sa amon, hindi ikaw magabiya, hindi ikaw magabatumbaya sa amon. Update kami karong aga, samtang kami pamalandong sa imong nga pulong. Bukse nga muna-una, tagay kami sa kasing-kasing nga mabinatunon kay ning amon paghambalan. Way man ni kilabtanan sa kung nanong nga sa isang sekta ka pagtuluan, kundi ini isa ka importante nga bagay nga may yara pagpakigangot dira sa imo ang iyang mangin kainatnan, ang iyang alalabuton kag ang kayuhan namon sa among pagkabuhi hindi lamang karong adlaw kundi sa kada adlaw-adlaw nga tanan. Kini among pagkampo pagtugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaliwat mayong aga sa iyo tanan aton ang dako nga masiling naton pribiliyo kag natawag oportunidad nga makatindog naman diri sa inyo karong aga at makapanugiron sa inyo nanungod sa pulong sa Dios. Ang aton nga paghambalan karon nga aga makita diri sa dinalan sang Marcos kapitulo 10 bersikulo 46 tuptop 52. May isa diri ka kahimtangan sa isa ka tawo nga bulag nga iyang ngalan si Bartimeo. Kag bangod kay siya bulag, siyempre wala siya sang may mahimo kundi ang magpakilimos. Kag diri ginaasoy kag ginasugid sa aton kung anong natabo sa iya pagkatapos nga iya nga ginintrigar,
iya nga ginsaligan ang Ginoo sa ikabuhi. Ang pulong sa Dios nagasiling sa libro sang Marcos kapitulo 10 bersikulo 46 tubtob 52. Karon nagabot sila sa Jericho, sang nagagwa na si Jesus sa sadto nga banwa upod sa iya nga mga gitutunan kag sa madamo nga mga tawo. Ang isa ka bulag nga ginahingalanan kay Bartimeo, anak ni Timeo, nagalingkod kag nagapakilimos sa igad sang dalan. Sa pagkabati niya nga nag-agi sa Jesus nga taga Nazaret, nagsinggit siya Jesus, kaluoy kaliwat ni David, kaluoy ako. Madamo ang nagsaway kag nasiling sa iya nga magaipos siya. Pero nang singgit pagid siya gani sing mabasko, kaliwat ni David, kaluoy ako. Nagdulog si Jesus kag nang siling, tawagan ninyo siya. Gani gitawag nila ang bulag, kag ginsinganan siya, magkalipay ka, tindog ka, kay iya ikaw gintawag. Iya ginaboy ang iya kunop, gulpi siya, tumindog, kag pumalapit kay Jesus. Si Jesus nagpamangkos sa iya, ano bala ang luyag mo himuon ko sa imo? Ang bulag ng sabat, manunudlo, luyag ako makakita. Si Jesus nagsiling sa iya, lakat ka, ang imo pagtuo, nag-ayo sa imo. Sa gilayon nakakita siya, kag nagsunod kay Jesus sa dalan. Ini nga, dinalan sa palang sulatan, nag-aasoy sa isa ka kaintangan, sa isa ka sitwasyon, sa isa ka tawo, nga iyang ngalan si Bartimeo. Si Bartimeo, anak ni Timeo, isa ka tao nga hindi sa lapakon na susudad. Isa ka tao nga makaluluoy ang kaintangan. Isa ka tao nga nagapungko sa igad sandalan kay nagapakilimos. Nagaulat siya kung sino ang magatag kaluoy sa iya. Nagaulat siya nga kung may ara manggid magtamod sa iya nga kaintangan. Apang mga kauturan nga magkabiyanan, hindi lamang si Bartimeo bulag, hindi lamang si Bartimeo nagapakilimos, pero may isa ka bagay nga nanginyara sa iya, nga halandon ang iya pagtuo sa Dios. Ang iya pagkilala nga Dios may mahimo sa iya kabuhi. Kasatong tion sa pagkabati niya nga nagagi sa Jesus, nagasinggitan siya, nagabay siya, nagahambal sa iya gusto nga mangin himuon sa iya kabuhi. Agod niya mapadangat niya, mapatalupangod niya sa kay Ginoong Jesucristo ang iya nga handom sa iya nga balatyagon. Kung nantawo naton makuturan kita ya di bulag, makakita kita. Pero sa espirituano nga mga bagay, ang kalawanan sa aton bulag. Kay naaman, hindi naton may sayran sing tulid kung ano ang mga importante nga mga butang na ginapatigayon sa Dios, ginaikot sa Dios sa itong kabuhi. Bulag kita sa realidad nga may Diyos ka makagigahom. Bulag kita sa realidad nga Dios ka makagigahom, may mataong mga tinutuyo kag plano sa itong kabuhi. Bulag kita sa kamaturan nga baskin aton dalupangdon ang aton kaintang nga makaluluoy. Wala kita gyapon nagadangop sa Dios. Way kita nagapasubar sa itong lingon. Kag wala kita nagasalig sa Dios nga may mahimo sa pagtabang kag sa pagpalibantar sa atong kaintangan. Sang gina sa kalupangod ni Bartimeo, aya pagkamaluluoy nga kaintangan, mga kabyanan nga mauturan, naga kadto sa kaintangan nga kung sa diin gintagaan sa pagtamod sa Dios, ginulik-dan sa Dios sa iya kaintangan. Sa bagay nga mga tao sa palibot, ginsaway siya, gintap na siya. Pero wala ini nagpauntat sa kay Bartimeo sa pagsinggitan pagi sa mamaskog nga pagsinggitan, sa pag-ayo sang kaluoy sang Dios, sang pabor sang Dios nga igapadangat kag igapa eksperyensya sa iya. Mga kabyanan nga mauturan, ang tao subong damo sang ginatawag naton ginapatihan. Ang tao may sikta, ang tao may pagtuluan, ang tao ang kalabanan masinimbahon. Pero tulukan ninyo ang tao nga may sikta, may pagtuluan kag masinimbahon. Ang iya pagabuhi nagapakita, nagapahayag nga daw wala Dios mga kabyanan ang iya nga paginawi. Ang iya nga mga pagtrato sa isa kapariyo nagapakita nga daw wala sa Dios sa iya kabuhi. Pero nag-insister na siya reliyoso. Mga kabyanan, hindi na nagagarantiya nga kung ikaw nagasimba, ikaw may patuluan, ay mo kabuhi, tadlong nag-insakto sa tubangan sa Diyos. Paano na ito may balaan ng kabuhi sa tao, tadlong nag-insakto sa tubangan sa Diyos? Kung ang iya pagkabuhi, may pagbago. Kung ang iya pagtrato sa iya isikapariyo, makita nga mayara pagulikid, mayara pag kabalaka, kag mayara nga tawag naton pagigugma, kag mayara nga tawag nga pagkaalwan.
Pero kung ang iya pagkabuhi, paginawi, way sa pagbago, ay paginawi, way sa may makita nga kung ano man nga mga mayong buhat nga nangin kapayagan sa matutod nga kantanan sa Dios ay inang pagtuluan sa sinang nga katawhan, hindi matuod kag masiling naton sa tubangan sa Dios walay isang kabilianan. Ano karon ang yara sa kay Bartimeo nga kung sa diin nagdala sa iya sa isa ka maayong kahimtangan? Diri makita naton mga kabyanan nga si Bartimeo nagtuo man lang sa Dios. Sang gipamangkot siya sa Ginoo kung anong iya gusto nga matabo siya kabuhi, ang sabat ni Bartimeo nga gusto ko makakita sa nga akong nagtululok. Ayan karong aga kung pamangkoton ka kung anong gusto nimo nga pangayoon. Base ang kalabanan sa aton magsiling kwarta. Base iban sa aton magsiling ikayong lawas. Base iban sa aton mga siling karanyaan o kon kabantugan. Maayo man nila kabutang ang imo nga ginasigahom. Maayo man ang kabutang ang imo ginaandong kag dapat pangayoon. Pero ina umalagi lamang. Ina ang mabutang dutanon. Ina ang mabutang hindi magadurar. Ina ang mabutang diri lang sa niya kalibutan. Kag labot pa hindi ina makatag sa satisfaction. Hindi atag na ina makatag sa aton sa isa ka kantanan nga mangin masiling naton sigurado sa tubangan sa Dios. Kung pamangkuton kamo kamay pakuntani, maging kaangay kamo kay Bartimeo nga iya sabat, Ginoong Dios, gusto ako makakita sa akon nga igtululok. Spiritually speaking, kinanglanon kita makakita sang matag nanungod sa pamutang espirituanon, makakita sang matag nanungod sa pagkakinanglanon naton sa relasyon naton sa Dios. Kag bangod kay si Bartimeo, mga kabyanan nga mauturan, nagtuo sa Dios, kag hambal niya kung ano gusto nga payon sa Dios, bato niya ang iya nga gipangayo gikan sa Dios, kag nakadangat siya sa katuwang naton pag-eksperyensya nga nakakita siya kag ginpakamaayo sa Dios, kalagupod sa Dios sa dalanon. Mga kabiyana nga motura ang panawagan sa Dios karon sa aton dining aga. Natalupang doon naton siya. Wala sa may madula sa aton, wala sa may mapirdi sa aton kung aton talupang doon ang Dios sa ato kabuhi. Isay na ka masiling naton bintaha kung tao may pagtamod sa Dios sa kabuhi. Kaya kung ato dalupang doon, kung ang Diyos, hindi kita magpakigbahin sa iya, wala sa may madula sa Diyos. God without man is still God, but man without God is nothing. Ang tao mangin walay direksyon, mangin walay pulos, mangin wala sang patod kaklaro, nga palabuton ay akabuhi, kung hindi siya nakaangot sa Diyos. Ay ban sa inyo nagayuhom-yuhom, ay ban sa inyo doon nagapulupan na gitlon, ay ban sa inyo nagalungo-lungo, ay ba sa inyo doon hindi magpate? Wala na ako dira sa may mahimo, amoy nang imo disposisyon. Pero ang gusto ko lang ipatalupangon sa imo, base abyan, maginulsol ka sa tion, nga ako sa tiin, kinanglanon ni mga Diyos, pero ulihin ang tanan. Hindi pagpaliwala ang oportunidad, nga katulad sini. Talupang dang Diyos, samtang may kusog ka pa. Talupang dang Diyos, samtang may oportunidad pa. Kaya base nagadahom ka, nga kung magtaliwan ka na, dito kag ikaw pang maghimo sang pagpasag-uli sa imo kahimtangan sa Dios, wala na ina sang pa. Kay ang buhi di man makabulig sa imo nga mapasag-uli ang imo nabugras nga relasyon sa Dios. Ang tion sa pag-aman, ang tion sa pagpakig-amon sa Dios, hindi sa buwas, hindi sa sunong kasimana, hindi ko ikaw magataliwan na, kundi samtang buhi pa ikaw. Kay siling sa Hebreano 9:27, gintando sa tao nga mapatay sa makaisa, pagkatapos na pagkakman siya. Gani mo initiyon na dapat ikaw magtalupangon sa Diyos sa imo kabuhi. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Do not wait for tomorrow. For tomorrow may be too late, my friend. Naari ako dire. Hindi bangod kay para lang sa akong kagalingon ini. Hindi na mong naging kabangdanan. Ari ako dire, nagatindog sa inyo. Wala ako nahuya, wala ako natahap sa paghambal sa mga butang ini. Kaya nagapati ako nga mo ining kinanglanon naton sa itong pagkabuhi. Samtang yara pa ang mga oportunidad nga ginatag sa Diyos aton. Hindi nakon kamo pagpiliton, kundi ako namang ini-presentar sa inyo. Kagara sa inyong pagpili, ara sa inyo ang pagbaton sa sini nga mga kamaturan. Kung imo man sikwayon, imo man na diretso. Pero kabay pa nga, hindi lang nimo pagsikwayon. Kay basi maginulsol ka sa pilakadlaw, kaya imo paginulsol, hindi na makapanagpasakuli sa imo nga nabugras nga kahimtangan sa Dios. Dumdumon nimo abyan before kita magatakot karong aga. May duwa ka eternidad
nga pagapadulungan ang kalagsan tao kung siya magataliwan sa pagkabuhi diri sa kalibutan. Eternidad upo dito sa Dios, kag eternidad dito sa impierno upo sa kay Satanas. Ang pamangko sino kadto dito sa eternidad upo sa Dios sa pagpakabuhi sa walay katubtuban dito sa langit. Atong tao nga samtang buhi pa siya, naginulsol siya masala, ginpangayuan niya kapatawaran niya masala, kag pagi sa pagtuo ginbaton niya ginatanyag sa Dios nga kaluwasan nga libre pinagi sa persona nga sa iya bugtong anak nga si Jesucristo. Ginagdaya sa pagsulod siya kasing-kasing bilay Dios kag personal magluwas amoy ng tao na kung siya magataliwan magakadto dito sa eternidad upod sa Dios dito sa langit. Ang pamangkot sino makadto dito sa eternidad dito sa impierno upod sa kay Satanas. Atong tao nga samtang buhi pa siya ginsikwaya ang mga oportunidad nanungod sa imbitasyon sa Dios sa kaluwasan. Ginbaliwala niya ang ginatanyag sa Dios nga kaluoy. Ginbaliwala niya ang gugma sa Dios kaysa nagauna pa siya na dito sa pagkakadabuhi may tsansa pa siya. Pero dito sa pagkakadabuhi wala na tsansa. Ginukman ng tao kakangya mangin kaintangan dito mangin sa walay katubtuban. Ngani abyan idi pagbaliwala ang ining oportunidad nga ginatanyag sa Dios sa imo karong aga. Magapangamuyo kita o Ginoo, salamat sa oportunidad nga ginatag nimo sa among karong aga. Nga maski sa malipot katiyon nakapamalandong kami sa imo balaga pulong. Kaya sa pagmalandong namon sa imo balaga pulong, amon na isayran, amon na talupangdan nga simple mananggali ang nanungod sa kaluwasan. Katulad sang nanabo kay Bartimeo, nga walay sapayan nga siya bulag, walay sapayan nga siya makaluluoy, nagapakilimo siya, pero nagtuo sa sahimo Ginoong Dios, kag nabato niya ang iya itululok, kag hindi lang itululok, kundi espiritualon nga kaimpangan kag relasyon sa Dios na tigayon nga naaguman niya kag na-eksperyensyahan. Kabay pakuntani nga mga pumuluyo o nagapamati karong aga, tamdo nila ang panawagan sa Dios, ang imbitasyon sa Dios sa kaluwasan, nga samtang may tion pa, ila batunon ang imo ginatanyag nga libre na regalo sa kaluwasan nga yara sa persona sa imo anak sa Jesus na siling, ako ang dalan, ako ang kamaturan kag akong kabuhi. Wala tao makadangat dito sa Dios kamay nga langit doon kundi pinaagi sa iya. Abyan, kung ikaw nagapamati karong aga, ipangamuyo ini pangamuyo kung seryoso ikaw sa pakikangot sa Dios, sa pag-angkon sa ginatanyag sa Dios nga libre nga kaluwasan nga yara sa persona sa bugtong anak sa Jesus. Ang pangamuyo nga siling o Ginoong Jesucristo, ginaako na ako pagkamakasasala. Ginirasulan na ako mga sala. Kag ginapangayuan kapatawaran. Kag binaagi sa pagtuo, binabato na ako ikaw Ginoong Jesucristo bilang akong Dios kag personal nga maluluwas kag ginaadda sa pagsulod sa akong kasing-kasing bilang akong Dios kag personal nga maluluwas. O Ginoong Jesucristo, salamat gid sa imong kaayo katutob sa mong kabuhi. Pakamayo ang among barangay Granada, ang mga opisyales, ikaw magagiya, makahatag sa imong pinasay nga pagtuytoy sa patigayon nila sa nagakaigo ang pagpasanyog sa amon nga barangay Granada. Salamat sa amon mga barangay police action team sa ilang Ginoong Dios nga mga pagpatinguwa, panikasog, agod nga mapatigayon ang mapsayon nga patigayon sa trapiko dire sa barangay Granada. Salamat sa tananan nga mga pumuluyo nga ari diri karong aga nga nagapamati. Kabay pa nga ang imo pulong mayara hulot sa ila kasing-kasing. Ginaampol namo ginatugyan ni tanan. Bango lamang kay Jesus na mo Dios kay personal nga maluluwas. Kabay pa. Saliwat mayong aga sa iyo tanan. Ining inyo ko sa lagad, Pastor Steve Solidon dira sa Community Baptist Church sa Block 8 lot 17. Kung gusto ninyo nga magpadayon sa pagpamati nanungod sa mga butang espirituanon, pwede kayo kamo dira makapamasyar dira sa Community Baptist Church Block 8 lot 17 San Dionisio Subdivision. Nagatipon kami dira kada alas 10:30 sang kada Domingong nga adlaw. Kasaliwat madamong salamat sa inyong pagpakikupod kapagpamati. Ang Diyos magapakamayo sa kada isa sa aton.